Sa number 3, ginhimutig ni Board Member Andrew Montelibano kung may kahilabtanan siya sa illegal na operation sang e-sabong. Ginarespeto niya man kuno ang PNP kag handa siya mag-kooperar sa otoridad. Kung ginakabig man siya sang PNP nga person of interest suno sa kay Montelibano, nagapati siya nga inibangod ginapanag-iyahan sang korporasyon nga katapo man siya ang propedad nga sakop sa Hacienda Pilar sa Barangay Alicante sa Ibi Magalona. Kung sa diin, suno sa PNP, may ginapatigayon nga illegal nga e-sabong. July 8, sa nag-operate ang PNP para mag-service ang warrant of arrest batok sa kay Runel Garde nga most wanted person. Kag sang pag-service ang warrant, ang mga pagkadiskubre sang PNP sang illegal nga e-sabong. Klaro man, o kung klaro man ni Montelibano, sang nagkit-anay sila sang PNP, yara siya sa iya kaugalingon nga propedad, kag ang ini nga lugar, hindi man maglayo kung sa diin kinasiling, nagakatabo ang illegal nga e-sabong. Lapitanay ang duha ka mga lugar. Dugang pa niya, wala man siya nag-obstruct sang justice. Iya gani gitugutan ang kapulisan sa pagsulod sa iya nga lugar, bangod sa ilang nga operation sa most wanted person, nga hindi niya man kilala. Kung may salagid man siya suno sa kay Montelibano, ini ang pagrenta sang ilang o kunang pagrenta sa ilang korporasyon sang ilang propedad kay alias Ricky. Lipod na sa ila ihibalo ang ginasiling nga illegal operation nga ginpatigayon. Balabag sa iya tutunlan suno sa iya ang illegal nga e-sabong kay ini mismo ang nagapatay sa industriya suno kay Montelibano. Sa piyak ka bahin na file sang PNP ang complaint batok sa apat ka mga nadakpan na ginaligar illegal nga e-sabong sa Provincial Prosecutor's Office. Tigaylo nga inquest, ini ang naging regular nga filing. Gin-release na ang apat. Ginapanugyan o kung ginpanugyan sang fiscal sang dugang nga ebidensya ang PNP investigator para sa application sang cyber warrant para mabuksan nila ang equipment nga gin-confiscate. If they say I am a person of interest, maybe it's because I am a part of the owner as some corporation. Well, I would like to tell the PNP, kay General, na that's okay with me. No, this might have a little damage on my name, but it's okay. You're open to investigation? Of course. Anytime they invite you, I even heard that they will invite me. Hulat lang ko. Because I am ready to cooperate. No? What I know, I will have to tell them. Because number one, I think it was just a process of, kung ako maglantaw mo nimo, ang sala namon is because nagparinta kami. Amo nang sala namon, but kung magparinta, ganito hindi man sala. No? Because hindi mo man makontrol. Once nagparinta, hindi mo man makontrol what they will do inside. But kami naman, kung kami nimo nila, hambal nila, makondisyon naman. No? For me, that's it. ano yung suspend yung mga nahuli? Ngayon, na-inquest na natin sila. Meron lang pinapa-comply sa amin yung prosecutor's office na iba pang mga dokumento. Ano yung Na-release sila, sir. Ano yun yung sa anti-illegal gambling case, kaso natin sa kanila. Na-release sila daw, sir. At ano yun ang tinatawag doon is release for further investigation. So pag na-submit natin yung mga documents, so ipaprocess ulit ng prosecutor's office kung may weight yung ating pinampang kaso sa kanila. Now, kung detention. Actually, nirelease namin sila dahil yun ang advice ng